Kag sa number 1, Anay Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. ang ginsaylo na sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa inoras matapos siya nga ma-deport gikan sa Timor-Leste. Suksok ang bulletproof vest kag Kevlar helmet si Teves ang ginala sakay sa bulletproof na vehicle sa NBI detention facility sa sulod sang Bilibid. Ginsiling ni NBI Director Jaime Santiago nga ibutang siya anay solo sa solo nga room para mag-acclimate siya bilang isa ka detainee. Iyaman ginsiling nga hindi si Teves paghatagan sang VIP treatment. Iyaman gin pa siguro nga ang istrikto nga pagpatuman sang protocols. Webes ng gabi isang nagbalik sa pungsod si Teves. Siya ginagtudlo nga mastermind sa pagpatay kay Anay Negros Oriental Governor Roel Degamo kag siyam kaiban pa sadtong Marso 2023. Biyernes ang aga, nagatubang sa media si Teves supurang iya nga iloy nga si Zenaida Teves kag abogado nga Sir Ferdinand Topacio. Ginapangabay ni Teves nga kuntani mangin madasig ang iya nga kaso. Labing ginapasalamatan naman sa balo ni Degamo nga si Pamplona Mayor Janice Degamo ang pagkadakop kay Teves. Iya ginsiling nga mangibabaw ang hustisya matapos ang duha ka tuig nga natigayon na balik sa pungsod si Teves. Iya ginsiling nga hindi siya mag-untat sa pagpakigbato para sa yadtong nag-anto sa mga kamot ni Teves. Ginapasalamatan niya man ang presidente. Of course, malungkot ako dahil siyempre makukulong ako na habang makukulong ako. So, kahit hindi pa, di ba, dito kasi makukulong ka kahit hindi ka pa convicted, no? But may mga ano naman yun, si Attorney Ferdy na bahala. But what I'm saying, on the other hand, I'm also glad that I haven't seen my mother for 2 years. My father died last December. Hindi naman lang ako nakauwi. So it was quite painful. And also, at least, maano na rin. Matapos na rin. Dahil kahit nung nandun ako, inisip ko, kung hindi man ako umuwi, haharapin, kailangan pa rin ito matapos eh. Ito lang sana yung request ko sa sa korte na sana mabilis yung kaso. Dahil sa totoo lang, kung tatrabahoin talaga yung kaso, sandali lang yung